Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Mayo 20, 2021. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Bangunguma patay matapos ginigos ang kilat sa syudad sang Bago. Pedeyagin sa lakay ang drug den sa Kabangkalan, duha nagkaladakpan. Sa balita national, Presidente Duterte nagmando ng ihatag ang Pfizer vaccine sa mga pigado kag indigent. Gobyerno nakahanda nga buligan ang mga Pinoy nga yara sa Israel kag Gaza nga luyag magpuli sa Pilipinas. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Doktor. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna.
Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radio Philippines, Standard Time Lasay sa 14 kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Patayang sa kamangunguma matapos naigos ang kilat sa may purok Bongyod, Barangay Maaw, syudad sang Bagulas 2:35 kay nasang hapon Huwebes. Naging kumpirmar sa Aksyon Radio Bacol ni punong barangay Jovito gahaton.
Gain kilalang napatay nga si Rex Almonte, 34 anyos, residente sang Pulok Bigunya 1, Barangay Maawa. Suno sa punong barangay, may duwa pa kaupod si Almonte nga parehas nga nalibungan pero stable na karon ang kondisyon. Suno sa kapitan, wala nagbubong ulan sa may Barangay Maaw kay nasang hapon kag nagpangilata. Wala na nadala sa hospital ang napatay. Sa dugang nga balita lokal, liwat nga nagmadinalagon ang PDEA sa pag-dismantle sa drug den sa may Pulok 1 Barangay 6 sa syudad sang Kabangkalan na kinasang aga Huwebes. Suno kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez pag sa uplan storm sang ilahensya upod man sa kapulisan sang Kabangkalan na PNP na aresto sa bypass operation ng drug den maintainer nga Sunday George Ordonia kag Reggie Matos. Na-recover sa otoridad ang 15 kagramos ang suspected shabu kaliban pang mga drug paraphernalia. Sa pagpangusisa ni Gomez, ang mga parokyano Nanday Ordonia kag Matos ang nagagikan pa sa iban nga banwa kag syudad sa probinsya kag nagabakal sang shabu sa Tiangge kag nagasuyo pa. Sanday Ordonia kag Matos ang nagapangatubang karon sang patong-patong nga kaso. Sugpon kami ito atong operation last time no, na sa buong tanggi ang atong ginusultan tapos sa atong lokal na Kabangkalan PNP. During sa operation natin last time, palaging duha. Kaya po sa atong continuous monitoring sir, balik po sa dito, ari po sila, kaya ganun, sa mga tao. Si PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Nagalaom si punong barangay Ronnie Carmona sa barangay Sumag nga gilayon nga maktuhan sang DENR o kon ang iyang ginpadala nga reklamo angot sa natabo nga pagpanapas sa mga mangrove kag pagtampok sa gibuangan sang suba nga nasakupan sang iya barangay. Suno kay Carmona na diskobrihan na lamang sa iya tatapan ang mga insidente nga ginaligara kahimuan sa isa ka kontraktor kag dag-iya sang resort kinahamtang sa barangay Pahanokoy. Suno kay Carmona dako nga risgo para sa iyang mga pumuloy ang inhimo nga pagtampok sa mga kontraktor sa lugar nga mahimo tunaan sang pagbaha sa tiyon nga magtupa ang mabaskog nga ulan. Magduwa sini dako man nga kalitan sa environment ang natabo nga pagpangutod sa mga kabakhawan o kon mangrove nga ginapahimuan na sini sang dalan. Ginpahayag sang kapitan nga hindi lamang ang tiglikom sang DNR nga ginpadalaan sang reklamo kundi lagip naman ang lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod. Address ko kita nga collectors kay Secretary Simaco. Iti number 1 na kami mag-groves kita, dapat sa mag-groves kita na pas. Ang feeling nila na sa sa mga liver, sa mouth sa liver, ikaw nakuwing na post-danger sa atin, hindi ko mag-ulan tubig. Ang tingog ni punong barangay Ronnie Carmona sang barangay Sumag. Sa iban nga balita lokal, mas nagdamo pagid sining simanang numero sa mga Bacolod noon nga nagaparehistro sa talatapan sang COMELEC Bacolod sa nagapadayon nga voters registration. Gain pahayag ni Bacolod City COMELEC Officer Attorney Katrina Kanya nga naglambot na sa masobra 200 ka mga individual ang ilatigayon nga maproseso sa kada adlaw. Suno kay Kanya magluwas sa ginpalawag ang oras ng pagtrabaho sa COMELEC nga nagaumpisa alas 8 sang aga tubtob alas 5 sang hapon. Nagbalik man sa 5 ka daw ang ilang duty umpisa sa adlaw sang Lunes sa tubtob Biyernes. Ginapahamot man sini nga mas madamo pa nga mga Bacolod noon ang mahimo nga magparehistro samtang nagilapit ang deadline sa bulan sang Setyembre. Actually, nagdamo na ang aton nga gina-cater everyday. Kaya aton nga opisina is 8 to 5 na sang hapon. From 100 to 150, nag-increase kita, nag-increase kita, nag-200 na kita. Si Elections COMELEC Election Officer sa Bacolod, Attorney Katrina Kanya. Sa katapusan nga balita lokal, patay ang 73 anyos nga senior citizen matapos mabungguan sang panel truck sa may dalan Araneta sa may tuwang sang GSIS, Barangay Tangub, syudad sang Bacolod kinas sang agaw Webes. Ang biktima ang ginkilala kay Felix Nanthar, residente sang Esperanza Natividad, Kane Town Subdivision, syudad sang Victorias. Ang driver sang panel truck ang ginkilala naman kay Reggie Alferez, 26 anyos, kag residente sang Sitio Punod, Barangay Prosperidad, San Carlos City. Gindala sang DRRMO ambulance ang La Carlota City ang biktima sa Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital. Apang las 10:32 kinasang aga sang gindeklarar nga patay sang attending physicians. Si Alferez nga driver sang panel truck ang yara na sa custodial facility sang Police Station number 8. Ginpahayag ni Police Staff Sergeant Roldan Villan, traffic investigator sang Police Station number 8.
Nagtabok ang biktima kag wala ini makita sang driver. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 20 Action Radio Philippine Standard Time, vitamin C bala ang ginapangita mo, mag KBC Plus ka na. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsagad mo ang kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipang
na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman palamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 27 kagkaron sa Nasang Balita Nasyonal. Nagmando si Presidente Rodrigo Duterte nga ibakuna ang gindonar nga Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine sa indigent population. Sulod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ini nga mando ang basiman sa kondisyon sang COVAX facility nga nagdonar sang 193,050 doses sa mga bakuna sa Pilipinas. Base sa vaccination program sang gobyerno yara sa A5 ang pigado kag mga indigent. Sulo kay Roque ang Pfizer ang hindi pag-i-deploy sa vaccination centers sa mga mall, kundi ini ang hatag sa barangay nga may manubo nga pag-usasang bakuna. Ginpahayag man sini ang A4 o na priority sector ang magabato naman sang bakuna nga ginbakal sang gobyerno. Nakahandang Pilipinas nga buligan ang mga Pinoy nga luyag magpuli sa Pilipinas bangod sa padayon nga tensyon sa tunga sang Israel forces kag Hamas sa militan sa Gaza. Sa ginpagawa nga statement sa Department of Foreign Affairs kon na DFA, ginpahayag nga yara sa alert level 1 sa Israel kag West Bank samtang alert level 2 naman sa may Gaza. Sunod sa DFA, naka-standby nang ilang nga evacuation plans kag handa nga ma-activate kung kinahanglanon kag sa tion nga magbukas ang borders kag ma-establisar ang humanitarian corridor. Sa dalom sa alert level 1, hindi pa kinahanglan nga mag-evacuate ang mga Pinoy sa lugar, pero ginapanugyan nga maghalong bangod sa kinagamo. Sa dalom naman sa alert level number 2, ginapanugyan sa mga tawo nga limitahan ang paghulag likawan ang mga matawo nga lugar. Ilabi na ang may ginapatigayon nga protesta kag magpreparar in kaso nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginapangabay ni Anay Senadora kag karon Deputy Speaker Loren Ligarda ang komunidad kag mga pumuluyo nga maghimo sang tikang para mapaganhagan ang epekto sang nagasaka nga heat index sa pungsod. Damlag lang na eksperyensyahan sa Pilipinas ang pinakamataas nga temperatura kagay sa dagupan nga naglambot sa 53 degrees Celsius. Suno kay Ligarda, madugay na sini nga ginaduso ang long-term solusyon kagay sang pagtanom sa mga puno para sa dugang nga green spaces. Nagapangabay man ang Anay Senadora nga magtukod sa mga rooftop gardens, vertical gardens, lakip man ang pag-standby sang tubig. Nagpanumdum si Ligarda sa publiko nga lungan ang kaugalingon pagi sa paginom sang madam nga tubig, pagsuksok sang mag-angag manipis nga bayo, kag dikawan ang pagwa sa balay kun mainit ang panahon. Sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time. TTX 500 capsule mga ka-aksyon na epektibo nga pangontra sa free radicals kag oxidation.
Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Mayo 20 tuig 2021. Salamat akong inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,